Aga paya pabalhas amo na yang mga Pilipino, lalong mga Ilonggo, o pati ako nagasot-saot man. Oo, kaulat sila sa inyo. Okay. Okay. Ang gapakadto kami sa Lapas Market, gina-video ko na nga daan ng amon alagyan. So diri kami nag-agi sa Lapos area, kay taga Lapos ako. Ang lugar nga ini is Rizal Lapos. Kita nyo may mga kwandere, may mga gabaligya, may kung ano-ano nga nag-open na sang ilang at Tianggi, si Sir Gabaligya ulo sang baboy o 180 kuno ang kilo. Ari naman, kompleto man siya. Kag ari si Inday aga pagapanilhig, beautification. Wow, very good si Inday. Kag ang landmark sang Rizal, syempre so Jose Rizal nga aton bayani sang una. So tan-aw naton ang Rizal amo ni subong pakadto sa Moliloni kag Capitol. Gasulod naman kita subong sa Esplanade sang Lapos. Aga pa day nunoy nag-jogging. Ang itsura sang Capitol ay kanami gidya bisan kapila ko na ni i-feature ang river sang Iloilo. Wala gid ako natak-an sang iya nga katahom kay makaalan niya gidya. Hindi mo gidya madinay ang katahom sini. Gani bala na yaya. Bisang kapila ko na i-feature. Wala ko yan natak-an. Namian man ako gihapon. Ya sang beauty sang Iloilo river naton. Kag proud gid ako sang Iloilo. Tungod sang manami gid nga river. Ari gisaot-saot ko kay may sound nga nagapalapit kami sa nagasumba. Hindi ko mapungga. Nagsaot-saot na kuya. Dala exercise man Ambal ko sa bana ko. Tuluka balaga ang mga pusti sang suga. Kanami gid ya. Daw sa lugar kabala sa iban nga country nga nagailidas ang mga managmian nga suga gani ambal ko Miss Universe kabalaga. Miss Universe presenting Miss Philippines Lapos District. Kita nyo nagporma-porma na ko to the left, to the right. Ops, puwera makadasma. Welcome to Iloilo City with love. Presenting the vlogger Melanie Baxinela. Okay? Ari na kita diri sa pwesto nga nagaumpisa na ang Zumba. Si Inday naga warm up. Kag ari na ang grupo sa naga-Zumba, nagaumpisa na sila. Bisan pilang bilog lang sila, yes, go lang ya, wala untat, amo na basta ga-Zumba. Kung naumpisahan mo na, sige-sigihon mo na lang. Kay good for the health man gid. Wow, si Inday, wow, sexy. Hello, aga pare na sila, Yudi. Wow, kanami pasang init. Ari, nami ila mga uniform, green, gali sila subong, pero hindi maging kompleto ila color. Pero nami sila tulokon. Ari, si Lito, sinon gani ila, si Lito, lila nga, Zumba instructor subong. Yeah, di si Madam Sexy, as always ba? Kanami, okay, go lang ka mo, pa-sexy na, wala bayad Donate lang na iya kay Little, bisan pila lang na i-donate, di ba ma'am? Posing si ma'am, wala na iya gahuya-uya, basta ga-Zumba, okay, sige, go lang, bye, hello. Ako ang Esplanade nga ngalan sa diri sa Lapos Bandanan. Amo na ang Esplanade nga sa Lapos area. Lapit ini sa may provincial capital nan, okay. Balik ta naman sa ila anay kay total naman lang kita di. Wow, grabe gid energetic di lang nga instructor ba? Wow. Amo na yung taytay sang Rizal Lapos. Rizal Lapas gali nga bridge. Tapos diri kami karon maagi ma-shortcut kami pakadto sa may Lapas Market. Naagyan pagid naton ang isaman ka Esplanade nga naga-connect sa Gaisano City Mall. Kanami kataway no wala tawo. Kumalakat-lakat kada daw may gid mo ulo. Ari na sa Rizal Lapas na kita. Samtang galakat-lakat kami ni Banahon, ko gid ang init, ginanamnam ko gid ang init. Kanami isang butlak sang init. Kag ang mga tanom sa mga panimalay nga sang bulak nila bala kanami gid kay gina-receive gid sang init. Sang ila lawas sang init gali. That's why nga nami sila tulukon gahalimuyak gid ang ila nga beauty tungod sa init nan. Aga pa ang tanom pa init-init na haihan pa ang mga tao, di ba? So nag-abot na kita sa Lapas. Kag ari nagawakal-wakal nako. Ngambal ko, welcome to Lapas Market. Gani updan nyo ako diri kay i-check nato na ang Lapas kung ano nang itsura kay first time ko ni mag-review sang Lapas Market. Kag hindi ka mo matingala kung medyo mahina yung akong boses kay mute ko gid man okay, welcome. Morning, it's me Melanie Baxinela, your vlogger from the city of love, Iloilo
Philippines! Ari kita diri subong sa Lapas Market. Kag i-update ko kamo kung ano ang nagakalatabo diri kay balaan mo may bag-o na sinangat Chusco nga ginagamit diri sa Sagwa. But i-check naton ang sa sulod ang construction sang daan. So upod ka mo sa akon tan-awon naton. Go! Ang aton traffic enforcer alert gid si sir, kita mo gina-assist sigid ang traffic. Kanami lang no kay aga pa may naga-duty na yang mga enforcer sa aton dalan. Wala pa ni alas 6 mo, alas 5 pasado pa lang kami naghalin, so mga quarter to 6 pa lang ni. Pero kanami isang pagbutlak sang adlaw. Hindi lang Lapas Market ang ginakayo kundi ang pati ang Lapas nga road sa tubang niya para manisak ayuhan sang tanan, di ba? So hulat-hulat lang mga kung guba nga atong dalan kay makahiugid ni ara ang mga equipment o para magdasig ang pagkayo kanami high-tech ang mga equipment nga ginagamit dire. Amo ni ang sitwasyon sang Lapas Public Market, kita nyo man guba na, wala na tong mga building nga dire sa sulod sang una nga makita nga nagatindog, wala na mga atop o pilan nahot na lang nga atop ang nabilin. So check naton, try naton karon kung makalingling kita or makasulod gid. Sige, amo na ang sitwasyon. Kag latest update gid niya subong ya. Okay. Naswerte kita kay nakasulod, kita kay naglisensya, kita ya sa iya nga nagabantay kay Sir Security Guard. Kag hambal man naton ang purpose nga ang ma-video kita para ma-inform ang mga pumuluyo kung anong gakalatabo diri subong sa Lapas Market kag kung anong update sang ila nga pag-construct. So nakita nyo no, matinlo na pangkuha na ang tanan-tanan nga mga gakalat nga mga semento nga ginguba, mga atop-atop na lang nga gamay ginhawanan na para guro maumpisa na gid sila ya dig up kag mag-umpisa na gid patindog sang bag-o naman nga building. So excited na ako makita ina for the future, in the future gali kag ang mga equipment makita mo lupuan ng mga makinarya ang ginagamit. So ambot na lang kadasig lang ginang pag-construct nila. I bet mga next year tapos na aga pa kami subong diga pang Sabad sa Lapas Market. Kay gusto ko gid nga i-update ko kamo so anong gakalatabo sa market. Gani upod-upod kamo anay ha para malingaw man kamo sa akon. Ari kita di subong sa market sang Lapas with my assistant. Oh. Tanawon naton ari na ang mga Chusco di tanawon naton. Sa front ang first gid is ang Lapas Kitchenette. Ang Lapas Kitchenette nagaluto na sila sang any kind of menu, kag aga pa sila may luto na o kumpleto na from tinula to adobo to pansit to ginataan, damo ka mo choices. Ara di si Inday naga-take out na siya gani o dalon niya naguro sa ilabalay para pamahawon ang sutanghon gisado. Wow, kanamit nagalaway ko daw ginguto man ko sa amoy sang Lapas Kitchenette nga luto. Sa mga tupad sini may mga iban pa nga Chusco. Of course, ang nitong batsuyan ari di. O tupad lang sila sang Lapas Kitchenette. Makadto tabi sa sulod-sulod. Wow ha, daw hindi lang yung bag-o nga Chusco, kundi daw mo lang itsura sang ila di nga lugar. So ano na di man? Ay, okay, ang Mads Cafe. Ang the first and ever Mads Cafe sang Iloilo nga super sikat kag grabe na gid niya ang legacy niya nahatag sa Iloilo, especially sa Lapas. So visit Mads Cafe sa Lapas kay ginabisitahan ni gani sa mga artista, turista, kag mga vlogger nga mga from other countries pa. So ako nga local vlogger, syempre hindi ko pa perde makadto man ko diya, di ba sir? Hi sir. Gina-vlog ko sir ang imo nga Mads Cafe. Kay balang ko sikat ka na pero gina-follow up ko pagidya, okay? Thank you sir. Thank you. Mapalibot lang ko di kamera ko Nan, amo ni ang Mads Cafe. So, kadto na kamo di. Kanami isang ilang sitwasyon daw sa mall lang sila. Daw hindi lang market. Kanami, ari si sir kapangaping-hapi. Kag si ma'am, hi. Isya sa mga staff, okay, pamatian, taginambal niya. Ay, sorry, hindi tagaling mabatian niya ginambal. Ako na lang madab. Hambal niya, okay, everyone, visit Mads Cafe. Kay open kami from 6 a.m. to 6 p.m. in the evening. So, ari kami subong. Okay? Then, makadto naman kita sa iban nga stool. Ang iban nga stool, may mga fruit sila baligya. Kag,
Batchoy, yes, damo di mga batchoyan gali. Of course, ang TEDS ari man di. Damo kamo di gali pilian. Pag gusto lang kamo kundiin kamo mamatchoy. Okay, libot-libot lang taanay. Samtang first time tani nga sulod sa market. Ari man may halo-haluhan. Halo-halo! Kung tag-init, very good gid ang halo-halo. Huwag pa nga pingapi si Nini kag si Tuto. Nami to ilang bitanawon tabi tong na-display nila nga puto. Wow, namit ang puto manapla. Then may itlog pa. Ano na di baligyaan man tanawon tabi ko ano ngalan sa baligyaan. Ano ni Nining's Kapihan. So, kompetensya ni Mads. So, hindi lang si Mads ang nagapakapi, di si Nining pagid. Bisan diin lang ya ang mga taga Iloilo yan namin, ginaila mga kapitanan. Okay, magwa kita anay di sa pihak. Amo ning itsura sa ang kilid. Kung sasagwa kita, no? Amo ning itsura. Ara, mga stool, may mga tabon gidya. Siguro medyo mahal na ila rentrada. No, wow, ang ang Ilonggo Delicacy, boss, ng ano pa ni Puto, kag kuan alupi, namit. Kag ubos na ila pansit, guro namit. Ubos na, ginakagod na sang taga-baligya. Ang diri naman niya, ano na di baligya ni ila man. Okay, mga grocery store, mga napay, mga pan, kag ari di may may ano di may Xerox copier, kung ano pa inyo kinanglan nga photocopier, ID, damo gali stool diri. First time ko gituod ini magkadto sa Lapas Market nga sang naguba na kag may bag-o na nga tsus ko. Okay, proceed. Libot-libot kita upod kamo sa akon ha para makita nyo kung diin kamo mamakal diri sa market. Ari gali hindi lang gali mga pang-utan kundi may cellphone gadgets man diri gali baligya. One stop shop. Si Manang ga baligya gani the RTWs pagid may ano pa may silig nga bagyo. Kag ang iban sarado pa. Siguro naburaw lang ang tag-iya. Wala pa sila kaabris ang ilatyos ko, sirado pa kay aga, pagadman ni. Hindi pa ni adlaw, ma'am nag-jogging, kag nag-walking kami. Ay, abaw, diri gali ang suki ko. Nagabakal ako permis ang kalamay, sago, para sa linugaw ko. So, diri ka mo bakal, kaya amo nang ginabakal ko para sa akon linugaw. Diri gali sila nakapesto. Proceed kita liwat. Diri naman mga manukan, itlugan. Good morning! Yan. Sa mga wala nakatultol, diri sila naghalin ha. Ang mga itlugan, manukan, ano pa, frozen food. Yan. Diri sila tingob ang mga frozen food, mga manok-manok na mga balik. Manok, baboy, kinilo, baka nakamuli. Mo, mao ka na? Kamao ng bebe? Kung artista ka nang ga? Artista? Dried fish. Dried fish. Pansit. Fresh pansit. Sino nagahimo da sang pansit? Hi ma'am. Gina-vlog ko ma'am Sa mga wala katultol bala sa mga pisto kay pag-ode. Ano ni mo ngalan sa pisto ma'am? Gaadto ka mo di sa Ami Store. Kay kompleto si ma'am sa Lolotoon kag sa Panakot wala na kamo kadtuan pa diri na lang one stop shop. Okay ma'am, itlog yan. Lugi naghalin kag mga pang salad, pang linugaw diri sa shop nila ni ma'am. Tapos tulon ka mo ma'am no? Sa Cebuana. Nila sa tubang sa Cebuana Lolier ang shop ni ma'am ha. Sa mga gusto mag-salad, maglinugaw. Kag kung ano-ano pa. Sige ma'am. Fruits naman na pangita nyo. Saging is available. Kanami sa mga fruits, May tingi-tingi. May yellow-yellow. Ginamangga. Wow. Kompleto. Ricardos. Okay. Guys, the almost nga napakita ko naman ang tanan. Tag-ari na di ang iban pagid. Sakya ko mga utan. Ari pa sa mga utanan naman kita makadto. Mga lubi-lubi. Ari mga utanan. Okay. Ari naman kita sa utanan. Sus, ari di gali ang utanan gabalandra gidya hindi ka magtalang kay kita wala saya sang sarado, open saya. So kadtuan naton ang mga utanan. Matis. Avocado. Tao sa mga bakal.
mo man to pangapi-ngapi ka ta. Yan, ayaw, mga pingapis tita. Pero yan o, tali na ilipot. Namin ko kasi magluto ng tambo namin. Mabutan fresh from Uma. Kalinis siya ma'am sa Uma pa no. Bakalang ka mo di kay hindi siya hindi ka mo magtalang kay makita iya yung mga utanon sa Lapas Market. Oh, sir. Hi, hello sir. Dini mo pwesto sir? Amo na mga Bombay. Oh, ay si sir o kompleto gidya. Yan. Bakalang ka mo di hapos tulon pagka kita nyo nga may nag-autanan ari na dayon. Yan, munggo, beans, saging. Si mama ko baligya saging namin yung mga saging from Lakatan, Tutundan. Namin mga saging ni ma'am. Kanan-kanan dito. Daw, na yung customer dito sa labas. Good morning. Makita ko lang. Hi! Amo ni mga tindira sa labas. Kadto amo di sa iyan. Ay, kaya mami, ano yung pwesto ma'am dire? Soman Latex, Soman, taga San Miguel. Ilonggo, dali kasi. Gidya ako nagapangita ka mo sa May inyo. Balensyana man. Ay, ba, o, may balansyana. Mga Soman, kag Soman Latex. Oo namin. Sama na itlog ng tanan, lalo ang mga sa abroad. Oo, sige mama, gilang ko anay ah. Sige. Pangitaon lang nila, ikaw di mama. Oo, taga San Hello! Ari kami din. Yes, si tita. Langka ka, Diyos tambo. Yes, lang ka, just pang KBL, gid si Oo. May tambo man kami diyan. Oo. Sige ah, sige ah. Okay. O, damo ka mo pilihan ah. Basta kadtulong ka mo di ah. From Panglaswa, o Panglaswa, ready na si tita, mabligyan Laswa. Oo. Uy, nakapal ka na ba? May nabakali yung okay. Kaya sa lamahon ta sila. Kumari. Yes, tita, sa lamahon ta kamo ah. Oh, sa gapangita sa katumbal ara oh. May batuan man o nasa nahidlaw sang batuan. Ara. Hi, ma'am. Ano yung mo baligya ga? Areo bagungon. Ay, ko namin na. Oo, sa puwan na. Sa ano ganit? Gabi. Sa gabi. Sa tambo. Sa tambo. Kompleto si ma'am kay may panggabi siya, may pangtambo. Pag-in-on. Oo. Ara kay tita, ya baligya mga panglaswa, pang tanan-tanan man ah. O, tita, guwapa, cute-cute. Cute ka gid man, guro alin sang gamay ka ta, no? Cute gid just tita. Para oh. Ay, ma'am. Hello. Diyos man, langka. Oo, gani. Pag KBL, ma'am, no? Namin na. Fresh pa na, oh. Fresh na fresh. Yung makita mo naga-ano pa, oh. Naga-ano pang iyan lang ka, oh. Fresh ka nga pag slice pa lang. Tambal. Ano na sa nga bago Gani, oo, ma'am. Tagpila na, slice mo na. Tagpila. 20 ah. Ah, barato, ah. Oh, si ma'am naman. Ay, siya talong. Ka-cute sa talong namin. Ni siya, ano kayo panawag na, ma'am? Sa laswa. Oo, sa laswa. Kagang ilaman nga, ano, cute man, na. Hindi na siya tigulang, kaya makita mo, gid kay cute. si tita, ano yung moto? Uy, ang kamuti namin, ibisan laswa-laswahon, wala na ang kamuti. Aris, tita, on. Exercise. Pilang edad mo na? 60. Kaya na ba? Hindi halata, kay straight, hindi mo likod. O mga drag lang sa 50. Aba, thank you, kid. Nano ang saging sa puso. City of Love dan kita tingin na brigyan ni Tita saging sa puso. Lain man imo ga ka pesto. Isa lang ka mo. Lain. Ah, okay. Nagyan ka na kagina ang imo to tambo. Mama mo. Mga negosyante, family gid ni gali. Okay, sige. Okay, that's it for today, guys. Okay, guys, that's it for today. Kadto lang mo dito sa Lapas Market, ha? May isang mga tindera ka mga bibo, kag ka mga smiley nan. Yes, mga gwapa. Basta ilongga ta ano gani? Basta correct. Basta ilongga, guwapa. Correct. Kaya mon suki oh, si gwapahon. Thank you gipautang pa kuno. Dini mo
Bugas, may Ari ako, nga. Oh, ari. Oh. Kompleto from gabi to tanglad to ari. Gadamo, ginigapangita lalo sa abroad. But one, luya. Basta kompleto, mga fresh na niya yung utan mo. Tagtandaan nyo lang ng itsuranan. Guwapa. Okay, thank you, good ma'am. Okay, ma'am. Okay, guys, that's it for today. This is your vlogger Melanie Bacsinela signing off from the City of Love, Iloilo, Philippines, from La Paz Market live. Bye, guys. Bye. O, bye na mga titas. O, aris si tita, bakla nyo di ha. Okay. Si tita ka namin, kanya mag-promote ang iya. Balik na. Hello. Sige lang, ambal lang tita ah. Hindi na mauya. Okay, ang muna pagin mo po dyan na. Okay, iya. Okay. Walang kakat yun. Manong, ano yung mabaligya? Walang ka, maningon? Okay, okay lang guys. Okay, pag muna yung tsura sa mga baligyaan, sang mga utan, diri, ang muna yung puno. May prutasan diri. Tapos may gabaligya sang lubi. Ara o, si Manong gabaligya sang lubi. So, pag yan, taliwat ha. Huwag pa na ubos, Nong. Dali na lang. Huli na kami ni husband kag may nautang na kami itong utan si amiga. Na namin si tatay may miga to sayo de. Kapoy na kami walking husband ko. Huli na kami. That's it for today, guys. Hope you enjoy. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And please hit that notification bell so that every time I posted my video, you will be notified. Okay, from the City of Love, Iloilo, Philippines, this is your vlogger, Melanie Bacsinela, signing off. Shout out to all the vendors of La Paz Market and also to all my friends, my YouTube friends, Maki Vlogs, John Lee Caliano, Donabel Borgos Vlog, Melody's Vlog, and all over the vloggers of the Philippines and all over the world. Shout out to all of you. Thank you so much. Shout out to SG Di Pamalio of La Paz Market.